problema nga gabot sa ton nga banwa kay ato nini masarangan. Lagi pa kita sa tanan nga ang Iloilo nga syudad mabangon hasta katapusan sa problema. Nga gulpilan nag-abot o isa ka bangot nga nagtuhaw sa palibot kag hindi mapakot. Pero sige lang padayon lang hasta madula ang malain nga katabo sa aton kalibutan. Kay ara ang Diyos nga nagagabay sa pagmataway sa pagpanglahaton sa dalan mangol sa pagigong mga ginhatag sa dalan. Maraming salamat sa libutan sa problema nga at ikuha guys, we're on our way to Baluarte. Bibigay tayo ng mga relief food sa mga nasulugan doon. So samahan nyo kami sa mga tunang na pro biker. Sa tumuloy o pila ka adlaw matapos bitini tungod sa inyo. Bangon Iloilo, ibalik ang gaot siyang syudad. Bangon Iloilo, ibalik ang gaot siyang syudad. Padayon ang pagbato sa problema nga gabot sa aton nga mga Ilonggo. Ipakita ang pagbalangga sa syudad sang pagiguma. Sa nagkapadaan pa to sa ini nga emerhensya, madamo nga salamat sa inyo presensya. Alin sa aga hasta sa gabi nga matay sa bilog na syudad para sa kitaway sa tanan para matapos ang hindi nga hitabo nga hindi malimtan. Sa ato paminsaro nakatatak sa iya ginhalitan sa ngalan sa sakit naging kulbaan sa tanan. Pero sa gabay sa Diyos atong malampasan padayon na sa babaw atong pagsalig. Sigurado nga hindi ata pagpabayan sa atong pagpalapit sa iya araan dyan sa araang kasanag sa dalan nga ato napangita. Kag sa kabulig atubang problema sa banwasan Iloilo, lugar nga akong ginmataan ang syudad na ato napabangon. City of love and love and devotion. Bangon na Iloilo, padayon ang pagbato sa problema nga gabot sa aton nga mga Ilonggo. Ipakita ang pagbalangga sa syudad sang pagiguma. Bangon na Iloilo,
What's up mga kapatid, Ilonggo Insider here. Andito tayo ngayon sa Baluarte Elementary School upang mamahagi ng mga relief goods para sa mga kapatid natin na mga nasunugan noong December 24. So maraming salamat sa mga kapatid natin na nakishare ng kanilang mga blessings at para matuloy ang ating community service today. At abangan pa ninyo ang mga susunod natin na mga community service at mga programs galing sa ating grupo mga pro bikers. Mega love shoutout sa inyong lahat. Padalan sa pagbatot sa problema nga gabot sa ton nga banwakay ato nini masarangan lagi pakita sa tanan nga ang Iloilo nga syudad mabangon hasta katapusan sa problema nga gulpila nag-abot o isa ka bangot nga nagtuhaw sa palibot kag hindi mapakot pero sige lang padayon lang hasta madula ang malain nga katabo sa aton kalibutan kay ara ang Diyos nga nagagabay sa tag sa kagmatawhay kapag panglakaton sa dalan bangod sa pagigog mga ginhatag sa tanan madamong masalamat sa gabulig lutas sa problema nga aton subong na atubang Iloilo nga syudad mabangon ta Iloilo padayon ang pagbato sa problema nga gabot sa aton na mga Ilonggo ipakita ang pagbalangga sa syudad sang pag-igong Gamay na lang ang pag-antos kag kita ang makabangon sa pagkagaway sa kontrata nga hindi man kitaon pero pagsalig sa isa may aras ang kapagon hindi kaya magubaka kami nagabatong ang mga Ilongguhanon salamat sa sakripisyo agud ini matak na ang paglaptas ang sakit nga hindi taman makita pero madamon naging dula nga kabuhi nga aton utod ikaw ag ako kaya tani ikaw lang ang magpakabakod frontliners kamo ang among superhero kabuhi nyo gintaya para makabulig sa tao gani kami nagapasalamat kay saludo gid sa inyo ginpaagi sa kanta agud kami ang makabayo sa inyo nga pag-antos pulabog taw sa tumuloy o pila ka adlaw matapos bitini tungod sa inyo bangon Iloilo ibalik ang gaud siyang syudad bangon Iloilo ibalik ang gaud siyang syudad Iloilo padayon ang pagbato sa problema nga gabot sa aton na mga Ilonggo ipakita ang pagbalangga sa syudad sang pag-igong sa nagapadalan pa to sa ini nga emerhensya madamong salamat sa inyo presensya alin sa aga hasta sa gabi nga matay sa bilog na syudad para sa kataway sa tanan para matapos ang hindi nga hitabo nga hindi malimtan sa aton paminsaron nakatatak sa iya ginhalitan sa ngalan sa sakit naging kulbaan sa tanan pero sa gabay sa Diyos aton malampasan padayon na sa babaw atong pagsalig sigurado nga hindi ata papabayan sa atong pagpalapit sa iya ara alkansa ara ang kasanag sa dalan nga aton napangita kag sa kabulig atubang problema sa banwasan Iloilo lugar nga akong ginmatan ang syudad nga aton napabangon city of love and devotion bangon na